Iloilo City igapaidalom sa General Community Quarantine umpisa Mayo 1. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginathag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ipaidalom ang syudad sa General Community Quarantine umpisa Mayo 1 base sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque kainas ang aga sa unang hirit. Ini ang wala nagasanto sa una na nga ginpahayag sa alkalde kagabi nga i-extend ang ECQ. Bangod sini nagpangayo siya sang pasaylo bangod aminado ini nga bisan ang IATF hindi man klaro kung bala i-extend ang enhanced community quarantine sang syudad o kung ipaidalom sa GCQ. Nag-apologize din ko kay daw for the past 2 or 3 days daw hindi kita siguro kung ano ang status ng syudad after April 30. Suno sa alkalde, sa tion nga ipatuman ang GCQ mga business establishment ang pagabuksan. May magabiyahe ng mga taxi kag PUJ, apang depende pa kung pila ang mangin kapasidad. Wala na sang home quarantine passes kag weekend block off, apang ginadumilian sa gihapon nga magwa ang mga senior citizens kag 21 anyos panaog. Magapabilin sa gihapon ang liquor ban kag curfew. Bangod lauman nga magdamo ang mga tao sa palibot sang syudad, samtang nagapadayon ng GCQ, kinahanglan sa gihapon nga mag-obserba sang physical distancing ang mga tao, manghugas sang kamot, magsuksok sang face mask kag iman pa nga mga preventive measures batok COVID-19. Relax naton ang aton nga mga restrictions na hindi siguro. Even if the PUJs will be allowed, they will not be allowed to have 100% capacity. Dugang pa sang alkalde, magapadayon ang food assistance sa mga residente kag frontliner. Ipabilin man ang community kitchen sa mga barangay, tubtub sa bulan sang Hunyo. Subong nga hapon, natalana nga magasapol ang ad hoc committee, agud maplastar ang guidelines sang GCQ. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.